Mga kapuso, padayon naton nga na eksperyensyahan ang malamig nga panahon. Aton hibaloon ang latest weather update upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster Charlie Depra. Mayong hapon sa tanan, nari pinakauling alakat sa panahon karon nga adlaw, Martes, Enero 12, 2021. Sa karon northeast monsoon nagapekto sa northern Luzon. Samtang tail end sang frontal system naman nagapekto sa Visayas. Kagang LPA naman alas 10 kay na sangaga, walay na siplatan, nasa 170 kilometro, nabagat na nasidlangan sang General Santos City. Ang nasambit naman nga LPA sa karon manabo man na tsansa nga mag-develop into tropical depression sa masunod nga 48 oras. Diri sa aton sa Western Visayas, mayara pa sa gyapon magalumon nga kalangitan, may mahina nga mga pag-ulan, dalasang northeast monsoon. Makasarangan naman nga hangin magali namin hanasidlangan, kagini magadalasang makasarangan man nga pagbalod sa kadagatan. Antad naman sa aton temperatura sa bilog nga Western Visayas nasa 22 to 28 degrees centigrado. Ang adlaw naman magabutlak alas 6:12 buwas sa aga, kagini magatunod alas 5:45 sa hapon. Kagaman ni pinakaling alakat sa panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra.